Kag sa number 1, special bullet ang gingamit sa gun for hire nga nagpatay sa engineer kag negosyante sa may tabok sa Bacolod Central Market kahapon. Sunod sa PNP, may mga saksi nga naka-identify sa gunman nga natukiban may mga kaso nga ginapangatubang. May report si Romeo Subaldo. Hollow point nga bala ang gingamit sa pagpatay sa Filipino-Chinese nga negosyante nga si Engineer Romy Lee. Ang hollow point bullet ang isa kasahay isang bala nga naga-expand kung mag-igo sa target nga makatugas ang dako nga halit. Ginsigurado gid nga mapatay ang biktima. Sunod sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica, isa lang kaigo sang bala sa likod sang iya nga ulo ang nagpatay sa kay Lee. Naton nga igo niya diri sa may tingkoy, isa kaigo lang. Although duwa na recover nga spent shells, yes sir. But isa lang ang nag-igo. Nakita nagkanto kami ito kahapon dito sa crime scene, and we're able to see another buho nga sa likod. So hindi igo sa bala, but tungod sang dito nakitaan nga ang slug ang gingamit nga bala, isa ka special nga bullet. Ipaidalom sa ballistic examination ang bala. Sunod kay Coronica, nakilala na nila ang suspect pinaagi sa mga saksi. Positibo nga ginkilala sang hindi lang isa ka saksi pinaagi sa litrato. Antes mag-abot sili sa iyang hardware sa may Bonifacio Street sa tabok lang sa Bacolod Central Market sa kahapon, yara na nga daan dito ang gunman nga nagabantay. Wala kami mga witnesses kita nga nakita nila eye to eye. Kay prior sa incident, nag-standby na ang suspect. So, sa ipakita natin, in-confirm na siya. Kag hindi lang isa ka witness ang nag-confirm sa pareho nga itsura. Kag dito natin ang including ang pagpanglakat nga medyo gakiang-kiang. So dito natin na confirm nga amo na siya ang nagtiro, gun for hire. Ang gunman, nagakiang-kiang pa kung maglakat. May warrant of arrest na siya sa kasong attempted homicide kag illegal possession of firearms. Nagapati ang pulis nga negosyo o kung personal nga dumot ang motibo sa krimen. Ang ginapadalman karon sa PNP kung sino ang mastermind nga nagsugo sa gunman. Isa sa kabudlayan sa PNP sa sining nga kaso kay isa lang ka establishment ang may CCTV camera. Bisan pa nga may ordinansa nga nagambando sa mga commercial establishments nga magbutang sang CCTV cameras. Ginahulat pa sang PNP ang pamilya nga makig-angot sa ila. Buwas, magasapol ang PNP sa Filipino-Chinese community para istoryahan ang ini nga kaso kag pati na seguridad sa mga negosyante. Ang Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter ang nagakundi naman sa pagpatay sa anay presidente nila kag hustisya ang ilang panawagan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.